Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Lola patay apo pilasod matapos king pagbuno sa ilang balay sa Baluasang Kawayan. Pagdeklarar ng outbreak sa hand, foot, and mouth disease, ginapaabot sa Negros Occidental. Seryoso ang kampanya sa probinsya kontra avian flu kag ASF, suno sa gobernador. 8 oras antes na palo ang kalayo sa nasunog nga butik sa Bacolod City. Kag sa good vibes, mga estudyante sa ALS nagimo sa mga mapuslanon ng mga bagay gikan sa Ritaso sang Kawayan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginapaabot ang pagdeklarar sa probinsya sang outbreak sa hand, foot, and mouth disease. Ini kasunod sa pagsaka sa kadamuon sang kaso sang HFMD kuni paanggid sa 2022 nga nagdangat sa 6,300%. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, iyan na lamang ginahulat ang opisyal nga rekomendasyon sa Provincial Health Office. Sunod kay Lacson, makaalarma ang pagsaka sang HFMD cases kag siya magasunod sang rekomendasyon sang Health Office. Sa pagdeklarar sang outbreak sunod sa gobernador, nagakasayuran nga mga municipal kag city health office ang mas magatutok sa ilang mga ipatuman nga tikang para mapamatukan ang paglapta pagit sang HFMD nga masami nagaapekto sa mga kabataan. Dugang pa niya, malakip man ang DepEd sa amo nga tikang. As of February 4, 320 ang recorded HFMD cases ng Negros Occidental kag ang Cabancalan City ang may pinakamadamo nga na-record nga HFMD cases. According to the figures kasi, 6,000 plus increase. Yes, percent increase. So that's really very alarming, no? So they are in a better position to advise, no, that declaration of an outbreak. Most likely, yes. They are the experts, no? So I will have to follow their judgment. Sa number 9, World Radio Day ang hinumdum sa katapos sa media kag local government sa Bacolod City. Pila ka mga programa humalinsad tungod naghatag sa impormasyon kag kalingawan sa mga nagapalamati ang ginkilala. Sa pagtililipon sa katapos sa media sa Bacolod City Government Center, ginkilala kag gindayaw sa mga lokal nga mga opisyalis sa syudad ang mga radio broadcasters, reporters kag commentators nga nakabulig sa paghatag impormasyon sa pagpasanyog sang susyudad. Ginsiling ni Councilor Vladimir Gonzales nga ang patas kag mapuslanon nga balita ang nangin pundasyon sa demokrasya kag maayo nga panghimanwa. Magluwas sa mga broadcasters, ginpasalamatan man sa local government unit ang mga disc jockeys, mga dramatista kag iban pa nga mga radio talent nga dinikada na nga naghatag kalingawan sa publiko. Sa pagtililipon, nagpasalida man ang mga radio talent sang bantog nga mga programa sa local radio nga naghatag kakunyag sa mga tumalambong. Nagapati ang katapos sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, kabisan halos nadula na ang mga cassette tapes, mga disc kag iban pa nga mga recording gadgets, magapabilin ang mabasko nga pagpalayag sang radyo sa piyakman sa pagpanghangkat sang panahon. Subong kaysa kami ubra kada din ka nagapamati. Cellphone. We continue to spread ang good vibes sa radio, pag-spread sa information sa atong radio para sa atong pamumuno at para sa atong agad. Sa number 8, mahimo sa ulihi nga semana sa Pebrero o kung una nga semana sa Marso ang launching sang panaad sa Negros Festival. Sa tion nga may mapilian na nga logo kasubong man music gilayon nga mapatuman ang launching. Kung tani subong adlaw
ang launching sini. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, wala sila nanamian sa na-present nga logo kasubong man music rason nga napaisol ini. Pero bisan pa sila sa gihapon nagapasalamat nga sa temprano pa nahatagan na sang media exposure ang panaad sa Negros Festival nga sa unang ation pagahiwaton sa idalom sang Lacson administration. Sa pihak kabahin, isa ka Valentine's Day celebration ang natalana sa Capitol Lagoon buwas nga adlaw. Iga-feature ang TikTok sensation nga si Limuel Llanes. Sunod sa gobernador, labing importante ang purity sang heart sang tagsa-tagsa. Capitol is offering a night of love, free, here at the Love and Music, here at the Capitol Lagoon. What's important is the purity of your heart. For your respective loved ones. Sa number 7, walo ang pilason matapos mahulog sa bangli ng isa ka SUV sa may Banwasan Don Salvador Benedicto kainasang aga. Pilason ng 8 ka mga persona sakay sa Toyota Fortuner nakip na ang driver matapos mahulog ini kainasang aga sa banglid sa kilid sang dalan sa barangay Pandanon sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa isa ka resort ang mga sakay sa SUV kag pabalik na kuntani sa Bacolod City. Posible na alang-alang ang driver sang iniya ay naglabay sa kurbada kag dulhugon nga bangin sang dalan, gani naglapaw sila sa piyakalin kag nagrikta hulog sa banglid. Giliyon man nga nadala sa ospital ang mga sakay nga nag-agom sa mga nagkalinain nga mga samad sa ilang mga lawas. Sa number 6, teenager patay 5 pilason sa bungguanay sang truck kag van sa Victoria City. Patay ang 19 anyos nga pahinante sang refrigerated van samtang 6 pang pilason matapos makabunggo sa dump truck ang van sang Sabado sa highway sa Barangay 5 sa Victoria City. Ang napatay amo si Junjun Milieza. Sa investigasyon sang PNP, nagadalagan padulong sa sur nga bahin sang dala ng van nga ginasakyan ni Milieza sang magmalfunction ini kag nadulaan sang kontrol ang driver. Didto kag nag-swerve sa tuo ang van. Natumba ini kag nagbunggo sa nagasugata nga dump truck. Dead on arrival sa ospital si Milieza. Pilaso naman ang driver sang van pati na ang driver sang dump truck kag 3 sini ka pasahero. Gindetain man ang driver sang dump truck sa Victoria's PNP. Sa number 5, sa Banwasang Kawayan, lola patay iya po pilason matapos sa ginpangbuno sa lalaki nga ilang nabugtawan nga nagsulod sa ilang nga balay. Patay ang 61 anyos ka manunudlo nga si Nancy Oliverio matapos nga ginbuno-buno ini isang persona nga nagsulod sa ilang nga balay. Kay nasang kaagahon sa barangay poblasyon sa Banwasang Kawayan, pilason man ang iya nga 13 anyos nga apo. Sunod sa PNP, nabatian sang maglola ang pagsulod sang sospek sa ilang nga balay. Kag ila ini nakitaan sa sulod na sang balay. Dito kag ginkuha sang sospek ang iya kutsilyo kag ginbuno ang maglola. Giliyon man nga nagpalagi yung sospek. Dead on arrival sa ospital ang lola, samtang parayon naman yung ginabulong ang iya sini nga apo sa ospital. Posible, pagpangawat amo ang tuyo sa sospek suno sa PNP. Sila mayara naman sa karon sang person of interest. Sa number 4, siyudad sang Bacolod ang mag-issue sang show cause order bisan pa sa mga nagretiro ng kapulisan kag mga empleyado nga may accountability sa 90 ka mga motor vehicles nga hindi makitaan. Wala pa nakasubmit sang evaluation report ang General Services Office may kaintanan sa 90 ka mga salakyan kag motorsiklo sang syudad nga hasta subong ginapangita ni Mayor Albi Benitez. Gani suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., hindi pa man sila maka-issue sang notices sa mga empleyado nga may memorandum receipt sa mga ginapangita nga government assets. Ang Anay Supply Officer 4 nga si Victor Espina nga karon officer in charge sang GSO. Amo ang gintalana agud magpatuman sang on-site inspection agud makita ang mga nakabig INF
o kung item not found nga mga salakyan. Posible sini nga semana maga-issue na sang show cause order ang City Legal Office sa mga empleyado bisan pa sa mga retirado na nga kapulisan nga natagaan sang responsibilidad sa mga salakyan kag motorsiklo. Sa malapit 500 ka mga motor vehicles nga na inventory sang GSO, 197 diri ang serviceable kag 108 ang hindi na mapuslan. May 13 man ka mga motor vehicles ang undocumented. Amo na ginalantaw ko sa bong kung sinogid may participation sa nag-obra report kag siyang nag-inventory nga naghatag sa report na hindi gali insakto sa kung i-actual na kung naka-retire na nga ang una gid mangkutunta kung nauli ako wala kay kisa ang record nila hindi man updated. Kaya basi nakauli magito yang to yang employee to yan na ginambalon talang naka-MR siya po nauli na gali. In case wala binaka-MR o wala binauli. At isulatan tagid siya na yung liability ya ginaya. Sa number 3, naglabot sa halos 8 ka oras ang nagluntad nga sunog sa downtown area sa Bacolod sa kahapon. Halit sa kalayo naglabot naman sa masobra sa 20 million pesos. Nagsugod las 8:30 sang aga sa may jeans boutique sa may Luzuriaga Street sa Bacolod City kag naglapot sa katupad sini nga one-way marketing ang sunog sa kahapon. Sunod sa kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodeli Gaspi, napalong ang kalayo sa jeans boutique mga alas 11 sang aga. Kag sa one-way marketing naman, las 4:14 na sang hapon. Dugang pa niya, ginbudlayan ang mga bombero, lakip na ang mga fire volunteers sa pagpalong sang kalayo. Kaya ang third floor sang one-way marketing ang napuno sa mga bombilya, bags, habol, folding beds kag iban pa nga mga household items. Sa bulig sa mga ladder sang chamber kag amenity, nakahimo sila sa mga buho sa dingding sang third floor kag diri lagi sulod ang nozzle sa mga hose kay hindi sila sa gyapon makapenetrate sa building. Ang kakulang sang ventilation kag ang tuman kainit, delikado para sa mga bombero ang pagsulod sa building. Isa pagit sa nagpadugay sa pagpalong sa kalayo, amo ang asugikan sa building nga tuman kasakit sa mata kag maisog ang baho. Maswerte na lamang kag Domingo kag hindi amo sina kadamo ang tawo. Kag bag-ugid lang nakabukas ang jeans boutique samtang sarado naman ang one-way. Ginausi sa pakaon anugid ang ginalinan sa kalayo pero ang halit sa naglabot sa masobra sa 20 million pesos. Sa number 2, City Legal Officer sa Bacolod ang nag-recommend sang ordinansa nga nagapatpat sang penalidad sa mga yadtong nagapasulod sang ginaban nga pork kag pork meat products bisan pa sang live nga manok kag table eggs. Wala pa sang may napasaka nga kaso kung napinahan humalin sa nagtukod ang Joint Task Force ang Negros Occidental kag Bacolod nga amo ang hugot nga nagabantay batok sa pagsulod sang ginadumilian nga pork and pork meat products pati na buhi nga manok kag mga table eggs sa probinsya ilabi na sa syudad. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., wala sa nagakaigo nga penalidad sa mga nagasupak sang natukod nga executive order nga natukod agud mapangapinan ang probinsya batok sa avian flu kag African swine fever. Gani ginirecommend niya ang pagdihon sang ordinansa agud mapatpat ang mga pina ilabi na sa mga nagapadayon pasulod sa mga banned products. Natukiban nga ikaapat na nga na-intercept ang driver sang van nga nagdala sang 240,000 kabilog ng mga itlog nga wala sa nagakaigo nga dokumento pasulod sa Breadco Port sa nagligad nga Lunes. Ang kapin 1.4 million pesos nga balor sang table eggs ang ginpangsunog sang task force. Nagapati si Ting nga magluwas sa confiscation sa mga banned items, kinahanglan ang mas mabasko nga penalidad para mapunggan ang pagsulod sa mga ginadumilian nga produkto sa probinsya kag sa syudad. Or maobragid kami ordinansa na paragid sa amon yan na may imprisonment law kay na may confiscation gid sa ang salakyan na na usaron na ipang-impound kay para way man may yung mga delivery na mag-deliver di sa ay kung usaron ng ilaban kag kung may confiscation hindi mo ma-impound okay lang sila bayran man lang sila dapat puli lang sila. Attorney, mas prefer ikaw. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Seryoso ang Negros Occidental sa ginapatuman nga kampanya kontra bird flu kag African swine fever. Ini ang rason nga bisan sa ginagmay lang nga higayon, wala ginatumutan nga mabutang sa kompromiso ang ginapatuman nga seguridad. Patag ni Governor Eugenio C. Lacson nga magapadayon ang probinsya sa paghatag sa proteksyon sa palangitan-an sa mga Negrosanon ilabi na sa bahin sang livestock ayan sa manokman o kun sa baboy. Sang nagligad, ginsunog sa otoridad nga nagalakip sang Joint Task Force ng Bacolod ug Negros Occidental ang 240,000 ka itlog nga nagabalor sa 1.4 million pesos nga wala sa nagakaigo nga dokumento nga yara sa bread report. Padulong ini kuntani sa Iloilo. Wala man natigayon ship back bangod gyud sining mansun sa kay Lacson sang personnel sang among delivery nga ipabilin sang mga tag-iya ang among shipment. Samtang nag-ani naman sa nagkalilain nga mga sentimento ang among tikang nga nagalakip sa kay Mayor Javi Benitez nga nanugunan sa pagsunog sang itlog pero sunod sa kay Lacson wala man sa may nakita nga konflikto diri. Pero ang probinsya sunod sa gobernador hindi magkumpiyansa. No, we're very serious, no? As serious as we are with ASF. No? We are anything that will threaten our livelihood, especially in livestock, no? Whether it's pork or chicken, we will continue to protect. You must remember that losing this industry would have a very long-term effect on the province. So we cannot afford. Sa Good Vibes, sa Bago City, mga estudyantes ang ALS ang nagahimo sa mapuslanon nga mga bagay gikan sa retaso sang mga kawayan. May report si Romeo Subaldo. Masako ang ini nga mga estudyante sa Barangay Lagasan sa Bago City sa idalom sang alternative learning system sa paghuman sang ilang mga project. Ang ilang mga produkto, mga lampshade nga himo sa kawayan, mayara man sa candle holder, may pitsil, mayara man sa mga baso, mayara sa mug, luwag, kutsara, mga tinidor kag padamo sang iban pa. Suno sa ilang teacher nga si Geraldine Sinieres, humalin sang last year, ginsugura na nila ang paghimo sa mga produkto gikan sa retaso sang kawayan. Nakakita siya sa mga matahom nga mga design sa Pinterest kag iya idigin pasunod sa iya nga mga estudyante kag ilaman ini nga nasunod. Sa amon nga subject nga recycling, ginpasulod ko ni siya ang entrepreneurship. Ija nga sa cycling gali Mayara sa science, mayara siya. Sa other sa ALS kina iya nga. Oh, mayara sa module nga recycling gid. Ay kanami. Oo, then dito sa recycling napakita kung paano mag-segregate sang waste balaho. So ini siya mga basura nga pwede namon magamit liwat amon ang inasiling namon sa ila nga recycling. So recycling pero makwartahan. Pwede pa. Oo, mabaligya nila no. Nga sa kung nakagraduate man sila, at least may na-learn sila nga kung paano maghimo isang product made of recycled materials. Ang mga lalaki, amo ang nagapanglagarik ang nagaporma sang kawayan. Ang mga babae naman ang nagapangliha sa mga produkto para mas pino. Ang 24 anyos nga si Ronel Asunto, nagatrabaho sa poultry. Kada Webes, nagalisensya siya nga magpadulong sa ALS Center sang Lagasan para mag-eskwela. Luyag niya makatuon sang skills sa TESDA. Pero nalipay siya nga pinagi sa ALS, may natunan na siya nga bago nga skills. Adlaw, gubra ka sa manukan. No, sir. Tapos, kada saan ka lang ka eskwela? Kada Webis. Kada Webes, kinapa-day off ka. Galisin siya, sir. Kasi siya ka nga ma-eskwela. Isa mo na ka doon sa isang semana? Isang. Isubong niya kay Lunes. Galisin siya, sir. Nga may kuwan ka mo, may event. Si Kendrick Magwad naman, nakapoy na mag-ulo standby lang. Luyag niya nga mangin produktibo. Ang iamay furniture maker, gani ang iata sa project, taga-porma sa mga kawayan para makahimo sa matahom nga mga shapes sang mga lampshade. Ang iamay, nalipay maglantaw, nga may nagakatunan siya. Nga nag-decide ka man yung eskwela sa Direk Als? Ano ito sa Ano? pagtambay, Ano? maburingan. Nabulingan ka na magtambay. Gusto mo may ginobra? Kung white plus girl, pero ipapa. Helper no. Tapos din naman sa design diri. Natabuan man nga may mga kadila nga ginahimo ang iban nga mga ALS learner, pati na ang mga PDL sa BJMP, nagahimo man sa mga bulak nga himo sa plastic bottles gani, pwede updon ang ilang mga output.
Sa jail gahimo ni sila sang Sa jail? Yes sir. Tanan nga mga empty bottles, sang mga soft drinks, mga mineral water, ginadala na to namon dito kay ginaobra nila sang mga ng yes sir. Tapos Kay may mga bakal? learners May kabakal mo to Yes sila? sir. Ay, ang muli. Plastic Amo na bottle siya? Plastic bottle. Ay yan nga lead ni Balaw. Subugod buwas, iga-display ang ilang mga nahuman nga mga produkto sa booth sa Barangay Lag-asan sa Bantayan Park sa Bago City bilang kabayan sa 57th Charter Day Anniversary sang syudad. Barb, ang kawayan, isa man kalikabagay nga wala usik. Pwede mo sa tanan, no? Bisan ritaso. Pwede kutsara, tenedor, baso, pitsel, tanan, kanabo. Bago ko na actually na-realize nga kawayan wala usik gali. Oh, di ba? Dahon siguro. Pwede mo na makaon pag bala. Ang dahon? Ang kaong hubin bala bamboo shoots, di ba? Okay. Ginautan. Oo. Pero at least nakita nga damo mo kuslano niya bagay gikan sa kawayan. Kagamay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.